Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagulita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namang tagpalamati region-wide, mga palagag kita sa Nabilin, isa ka-oras, 7 ka-minutos, karong adlaw, Miyerkules, Mother's Day, because today is payday, June 15. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kanandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sini nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal naman nga nabalhag sa police blotter entry sa aton nga mga kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napuno ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sining nga patrol, 2 Cruiseway Patrol kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa atong nga probinsya, Dakbanwa sang Bacolod. Aton naman liwat nga bantayan, aton naman liwat nga himolsuhan, ang liwat nga matamat nga pagdalom sang kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Action Cell Minardo magaresponder. Back to back sa aton nga piloto, Action Papang Nixon Tahom. Ato mga pagbantay sang pinaka mga update sa national, balita sa international, Justin Report, breaking news, flash report. Sa Miyerkules naton sa nga pagpagalagad, buylog nato ng puwersa ni Action and Defensor, Lisay sa News Center. Opda magkita sa aton sa nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason, backup diri sa aton nga IT expert, Action JM by Keen. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sangpago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad, ang inyo siningang korman Action Night Patrol Program.
Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilini sa kaunas. 5 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! By the way, ang Bacolod City magpabiling gyapon sa Alert Level 1 sa pinakaulihing palayag sang Interagency Task Force on COVID-19. So ang Bacolod City magpabiling gyapon ini nga Alert Level 1. May pila gyapon ka mga banwa kag syudad diri sa probinsya nga nagapabilin sa Alert Level 2. Pero may mga banwa kag syudad man nga gindugang si Governor Bong Lacson nga ginpaidalom niya sa Alert Level 1. Ayos! Ang ining pagtimbuok liwat sang krudo kag gasolina daw damo gid nga mga driver ang hindi na gid kagwanta. Ang iban ti naguntat gid biyahe. Daw hindi na gid nila masarangan nga makapauli sila sa balay nila nga dawa-dawa ang koleksyon sa kita nila sa pagbiyahe. Ang iban nagpaway gid, hindi gid magwanta Action Eric. Sa una ya sang wala pa gid nagsaka timbuok asod-asod ang krudo kag gasolina na makapauli pa kami sa balay namon. Kung kaluyan kag mayo man ang biyahe namon kag damo pasayro, sa makapauli kami sa balay namon, limpyo kami 500. Karon kay puwerte ang pagsaka asod-asod sang gasolina kag krudo. Hanya man na magpuli kami sa balay namon. 200, 150, kundi manason, sin. Ito hindi ka trespasser sa kabudlay sa pagbiyahe namon. Namon ang iban nga naguluntat na lang sa pagbiyahe temporaryo tungod sang pagtimbuok sang krudo kag gasolina. Ang iban nga mga iban nga mga driver naton kuananay nagtemporaryo nga construction worker. Oh. May na kung sa construction ka kay bisan tod init pero ang imo balaya nga pagdulong kag pagdala sang ipakaon mo sa pamilya mo daw solo sigurado mag-construction ka sumong ang pinakamanubo mag 300 ang adlaw mo 300, 400 ang adlaw mo. Sila isang mga driver nyo, tumayo na naman construction worker ka na eh. At least kung kaysa may simanal nga sweldo. Ano daw tingom-tingom man. Kung daw dako-dako man ang madali, kung simanal ang sweldo mo sa construction. Pero kung biyahe ang saligan ba, pulo pinot kita sa nirik. Isang mga taxi driver na ton ga kwan gid ga agunto gisbong. Sa una sang way pa nagtimbuok asod-asod ang krudo kag gasolina. Isang driver sa taxi makalimpyo tag 1,000. Puro subong. Haloson sila maka limpyo 500 sa pagpuli nila tapos biyahe taxi. Iba na mga kilala ko ibang taxi driver. Untat man. Kulo construction worker na Action Eric ito laing gid alikot mo na importante At least may source of income kay nasa wala na gid. Ang rason sa mga POJ drivers naton di same man ang rason sa mga taxi driver ta nya pulo pinod kita Action Eric ang kwan ang kita sa pagbiyahe baw sa kigang ka pasang pasayro. Kaya kung nabig ka pa ugat ka bantay ka pasayro
Porti tani insindiyo Manila bla nga yawat pa man nga makapuno kasang imo nga salakyan nga ginadala antes ka maghalin sa lugar o kung terminal nga ginapunduhan mo. So sa bagay ti sa aton nga mga pasahero bla nga may lang pasunaid man sa mga driver. Pero ibang driver nga medyo nagapulo pa ugat man mong ang dalagan bla hindi tayo yun. Pundo si sa kabangga, ulat pasahero. Iti ko madlagan na sa maglagan nga way man sa may nagkasakay pasahero tidalagin na sa mabalda. Daw halos gani makadungka sang 100 pesos nga bayad sang pasahero halin sa ruta nga ginalinan niya pagkadto sa pinakakatapusan niya nga destinasyon. Oo, mga POJ drivers na to gagunto man lain-lain nga ruta sa Bacolod di gagunto gid ngaling ka to sa ginhalinan mo aksyon erect pagkadto sa destinasyon mo nga sa diin dito ka nagpundo nya do haluson ka maka tipon 100 pesos halin sa mga pasahero nga nagasakay sa imo. Ano kung isa nga ti rason nga pulo pa ugat makami magpulupong ko magpulupundo sa mga bangga ulat pasahero nga basi may magwa kami magsakay bla. Ibang nga nga mga jeepney kag taxi operators Manila to do. Ang ila to nga mga lideres to do naga plano magpasaka man plitihan nila kay hindi kanya magwanta pag timbuok sang gasolina kag krudo. Iti na tanan iagi pa na sa gusto man nga proseso, hindi ka man basta-basta makapasaka pliti kung wala sa approval halin sa LTFRB. Kag pila pagid ka mga ahensya sa gobyerno nga concern sa sining problema. Sabay pang sa bag-ong administrasyon ti makapanumdom sila sang ideya kag pamagi nga mabuhin-buhinan anay ang pagsaka sang gasolina kag krudo. Mga naga-analysis paralysis man gambal mga ti maabot kita ng simpo nga malambot kita sa tag 100 pesos ang kada litro. Isili niya hindi gina malayo stigi nagurubong subong pila sobra 70 nakataas sobra 80 gahuluhambo na sa 90 ay oo no walaing gisubong sang sitwasyon. Dari pagido ang balantayan ito nagamatamat naman hampak ang pagsaka sang COVID-19 kabuisit man yung klase pangamuhi angay ka doon nakatuloti bawas na amat-amat butsyog na ang ekonomiya ara naman ang pamahog ni COVID-19 no? Dito sa NCR daw gahana naman sa magbutsyog ang kaso sa COVID-19. Apisan nga ti ang Metro Manila nagapabilin man gihapon sa Alert Level 1 starting June 15 today until June 30. Ako na ang bals ng DOH di lang ta magsalig importante sok-sok tagyapon face mask Kayang forecast naman sang mga nabagabantay sa lakas sa COVID-19 nga niya basi kung mag-abot ang bulan sa Agosto basi tumimbuok na gulpe kag may mga panibag-o naman nga mga pagsulundan sa tinatawag nga health protocol ayo kabudlay na magbalik skanding kita mo subong ani may mga pulo fiesta ng mga banwa kag syudad naton ito nga halos tanan do gigil na gigil. Oh. Na may mga full of fiesta na sa mga banwa kag syudad. After sang masobra duha man ka tuig nga sakripisyo ta sa
animal ni nga virus ni. Gusto man mga lipay sa iban, misa sa kadali lang eh. Wala mo na nga balsang aton nga mga health expert nga sundon talang gyapon, sok-sokid kita face mask. Sa bisan di lang nga lugar, kita magkadto. Ayos! Sa aton sa nga mga viewers, sa aton sa nga mga ka-aksyon nga nagatanaw, sa aton nga Facebook Live, ang inyo greetings, tagaan na karon ligwa kag chimpo, pero ngayon ko sa inyo masami, like, kag share, para everybody happy! Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 10:06 na. After sa observation report sa ato sa nga Patrol 2, i-recap na libat ang resulta sang STL kag ang ginahulat man sa tanan ang resulta sang Lotto 645 kag resulta sang Lotto 655. Bantayan. Dugay-dugay. Check na nga ito sa nga Patrol 2, ato sa nga Crossfire Patrol. Liwat na kamustahon na paglibot ni Aksyon Sel Minardo sa siyudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Mike Patrol. Field Report. Yari sa Aksyon Sel Minardo, observation report sa patrol. Aksyon Sel, may gabi, please come in. Hello, good evening, Action Eric. Ang Bao. mga aton nga mga kauturan, no, nga nag-obra bala sa dala ng Action Eric. Gabi, Oo. nagabaka-baka pa. Diri sa may shopping area yon. Oo. Kung sa diin, makita natin, dira ang malaba niya, no, nga road construction na dira Action Eric. So, tinalabyan namon ni Papang Nixon sa paggalambi yung mansang patrol na sige pa ang baka-baka nila ubra. Kaya kung adlaw Action Eric, hindi mangid sila makabira-bira sinisa nga ubra sa Oo. dala nun. Kaya madamo sa nga salakyan o na masako gid no ang hulag sa nga traffic Action Eric. So sa mga gabi ang iladra no obra kag ang iban man sa mga establishments na nagapaminta kag naga-construct Oo. di sako man ang ila sining pamanday Action Eric. Kasi sa mga gabi do madamo. Yes. Overtime. Oo, overtime nga gid sila kay kung adlaw hindi man gid sila siling makapaminta gid, especially ini mga fast food chain bala nga nagapa ubra sinisang ilang nga mga establishments Action Eric kay kung adlaw damo man ang customer, so hindi man pwede. So kung gabi na sila baka-baka gid o kung nagabira-bira man ubra. So ang sa bahay naman subong no sa mga kauturan nato na diri ang sitwasyon sa gyapon isang public hospital diri bala sa nga Corazon Action Eric no makita naton nga ang mga nagabantay o kanang watchers sinisagwa di wala man gyapon na sa nga tululugan mayo lang kay mayo subong ang tiyempo. So wala gid gid Action Eric nang wala ulan, so mayo kay ang ilang pagatulog dira hindi tawag naton na hindi sila mabudlayan kiti kung nagaulan ayawa naman ni sila pangita sa nga kalasilungan Action Eric. So subong gabi, makitaan taman subong madabo ang mga salakyan pa nga nagalabay-labay diri sa maya dalanon, especially sa maya dalan Lacson. Tagdaw wala yan natuyo kung wala kakatulog ang aton nga mga kauturan, kay biskan wala ubray ang iban, ara gyapon nagalagaw, no? Samantala nila ang ginatawagan naton sini nga wala na curfew hours. So kay lifted naman ang curfew hours, baka man sila lagaw, may mga tsansa sa ato nga chitero na sini. Ang ginapanumduman sa Action Eric, no, liwat sa mga gagamit sa mga ipinagdabawal na teknik, especially sa mga motorista gid Action Eric. Diri sa may Burgos, no, kung nagatuslaw Burgos, na Dalan Lacson gali, no, corrected, Dalan Lacson, ining CCTV, balas sa nga LTO, so may ara ng Action Eric, kaya ang iban kong kakisa, gabiting the red light sila, kag ang ilas, nga mga teknik, no, nga hindi amo, kung hindi dapat nga ginahimo nila yan sa maya dalanon. Kag ginapanumduman man na sila nga kung slow moving vehicle sila dapat sa outer lane din sila Action Eric, kay kung kakisa, hindi man sila ginamulay o kung ginano sila galing lang kay kung ara sila sa tunga sinisandalan kung sila batuhan sila dahil hindi pa magapahigad
ini especially ang mga tricycle kag ang motorsiklo amo gina ang ako na obserbaran adriya sa maya syudad sang Bacolod Action Eric no kung biska na ambulansya na naguro ang mag-serbato sa ila do gaalangan pa sila nga magpahigada so dapat kabalugin na kay tigin na seminar man gani antis magwa sang lisensya nga kung slow moving vehicle ka dapat sa higad kay gidokon sa outer lane ka ba to may na labiya naman kami nga nagatunton nga wire, no? Mga spaghetti wire ni. Diri sa may public plaza ayon, ano to ani pang Gatoslaw Street, Action Eric, may nagatunton nga wire so dapat chikeron dira sa nga natungdan. Kaya basi may magalabay naman karon nga motorsiklo da kaga malabot ang liog sa driver idako naman Malala ko malabot ang liog yan, di ba mautod liog ya? Oo, pero nag-sakso na rin eh. Basikat lagan ng motor blang na may nagadalaway na liog, kaya nabilin tong liog sa nagalaylay to nga Corinthian. Oo. Nagatunton ang wire, no kung magkabud siya sa liog sa driver, kung hindi man gan makapag disgrasya sa ya, no? So dapat chikeron man ang Action Eric. So diri sa maya downtown area makitaan man naton diri sa may San Juan Street Action Eric na madamo pa man ang nagalabay diri kag ang mga kauturan natin nga nagabaligya diri sa may Bacolod City Public Plaza nagabre pa man sila gan Action Eric kasi may mga waiting shed ni bala kay daw nahimo nagininilay sang baligyaan na pansangge no ginaistaran pa so kada subong na obserbaran ko Action Eric nagadugay no gadugang ang binulan ang tuig nagadamo ini ang mga homeless o kon ang mga hindi na maayo bala ang paminsaron pag Action Eric no gapabata kagina may nakitaan kami ni Papang Nixon kagwapa nga bata dalaga pa pero nagalain siya nga utok si ako na paminsaron Action Eric no so dapat sa mga in short buang so dapat Action Eric dapat huben sa mga ginikanan dapat kabalugid sa mga activities sa mga kabataan kiti ini nga nasambit na gani konfirmi ginasambit ang kabataan ang pag-asa ng bayan no? So dapat ang mga kabataan mamatay man sa ilang ginikanan hindi magpasaway kay kung kakisan no mayara gid sa mga kabataan nga daw isog pa sa ilang ginikanan no kaya ang ginikanan ni Action Eric wala gid na iya sang may ginahambal nga ikalain no sa mga kabataan so dapat nga magpatig gid daw piyo ko ba piyo ka deh ikaw pa pero sakto na yung Action Eric kasi may mga future pa niya no kung maninguha man mismo ang mga kabataan kasi biskan ano na yung kambal sa ginikanan Action Eric ang kabataan sinibala no kung may buot ka na makaintindi ka na sa insakto kag hindi so dapat gid no nga paminsaron ang imo nga futuro man sini kiti para man sa imo no sa ulihi man ti mabalikan mo man sang maayo nga pagpangabuhi ang imo ginikanan so diri Action Eric para sa may dalan na diyan Galo Street Action Eric sa may unahan lang sa wala na street light. Dulom na to sa ginagyanta sa may eskwelahan ayon no sa may LCC Simente Action Eric sa may LCC. Do ka dulom na dito. Nagdiga ta may suga pa na da mga nakunder goro ang street light. Oy. Dulom naman. Nagdulom na sa Drigani ito medyo madulom ang Action Eric no as tanad sa may 888 amo na lang na ang sanag. Pero dara sa may dalan sa Galo sugod gid mismo sa may eskwelahan. Butong na di sa mga traffic light, medyo madulom-dulom na gid kiti daw na punder siguro ang street light sa akon nga pagkabalo ni Action Eric kay sa pag-checker man naton kag pag-obserba. Subong Action Eric ang presyo sa nga gatong no nagapabilin man wala kay kagapon nagtaas niya. So pero diri sa may syudad sang Bacolod no amo man sa gyapon ini sa bahin sa nga diesel ara sa 84 kaga nga gasolina average is 81 pesos no ang presyo ni subong nga gabi Action Eric. So far Action Eric kanina sang kagina sa subong nga gabi no wala sang major incidents gilya nga natabo diri sa may syudad sang Bacolod. Nagaregard sa imo si Romo Pasaporte Oo, nag-comment sa naman kapamati. Ito ka Action Eric. Hello lang na kay Sir Romo mayong gabi. Sa nga regards lang ito sa gwapa nyo nga reporter nga bago na-pressure agad ang kagwapa mo? Oo, si Papa, may gabi na kay Papa, kapamatigin siya kagina Action Eric mo as sa subong. Sino? Sign on to sign off. Sino nga lang Papa mo?
Si Papa Jigger Minardo. Sa din na siyang bakudor, lugar? Sang barangay Magbalyo. Oh. Kabangkalan. Kumplituhon mo lang magtamyaw mo kay tatay mo bala kay yambal mo tatay. Yan at yung maminso mo yan iyang ngalan kag i-address kung nilipay na gid siya. Oo, malipay na gid. Labi na gid ang mga dira sa may purok gamaw man kay ti mga ano man na sila mo mga listener man na sa Action Radio, Action Oo. Eric no sa may barangay Magbalyo. Subong nga gabi no pala mati ginada sila. So abara naman ang mga kabataan dira ayon mula sa may gasolinahan din sa may kilid istasyon Action Eric. Ko dira nagdamo na gini sila ya. Mga kabataan mo na napasawa sing ginikana anak mo. Do pulo sila ni Guro Kabilog. Amo ning nasambit ka nagligan nga naganilag sanay diri sila ya sa may tunga sa nga dalan. Tiga alang-alang kung kakisa nagprino ang salakyan kag ang mga motorsiklo. So pagsaway ni Guro sila sa mga katigulangan diri sa Bungo. Kaya do ginambalan sila. Kapila na gini sila ligad. Ginsaway man sila namon nga magapahigad sini kay tikabudlay ni sa bahin sa mga naga-drive bala nga hindi sila bimakitaan kag gulpi ra ni sila mag-ulhot. So dako gid nga disgrasya sini Action Eric no. Sa subong ni nga gabi, ari naman sila nagatambay-tambay, no? Karon try ta naman na sila karon approach na sawayon papulion na yung mga kabataan. Kay baw, bata pa Action Eric, no? Ang iban guro walo pa nang ni sa tuig, pataas do 13. Siguro ang pinakamagulang nga naganilag sanay diya sa may dalan sang Lacson ayon Action Eric. Sige. So Action Eric observation report nagikan sa patron ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon na Sil Minardo. Unang report sa patol sa iyang paglibot-libot. Magabalik na si Aksyon na Sil Minardo. Sa latipo niya sila nga mga aksyon balita. May gabi dala kay Migo Coromo Pasaporte. Kay Inday Rona Rihida Trava. Sa mga taga Philpower, Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, happy listening lang. Kay Sir Edwin Pineda, may gabi gid ra si mo sir. Nya thank you gid for the delicious and good big hamburger. Ay, puerti. Salamat gid kay Sir Edwin Pineda, kay Primo Noel Magbanwa Lagos, kay Marilo Varona, Pamilya Paya sa Barangay Estefanía, partner ko. Hindi ka pa urok-urok ba o hindi magtulog? Ay, puwerte. Mr. and Mrs. Axel Payas da. Ayong gabi dira sa inyo kag may lang nga pag-monitor. Kay Migot Samuel Roger Awing ha. Dira sa Hermelinda Homes Mansilingan sa mga Awing family. May gabi gid. Samya ko lang si Karen Miraflor. Karen Miraflor sang Barangay Tangob. Salamat gid. Ang mga taga-barangay hall sang sumaga pa urok-urok gid. Mga taga-Basro Ems, staff nga monitor man sa ato, no? Akiman family, kay Tita Helen Guadalupe, sa kay Nilina Mabayag, Joel Mabayag, Tito Jamie Yung, kag iya pamilya sa Dika Homes, Kabug, kag sa bilog nga taga-sumag. Halina kay JR Palma Kiman, ang pagpanamyaw. Check attendance lang, tamya ko lang akon father. Ilohiyo Sapini sang Abuanan, Bago City. Kapamatikid katagabi while nagapahuway-huway. Halina kay Eugene na Sapani. Akon Sapini. Tamya ko dara si Mitoy Aquino, no? Kag Bebot Siridon sa Barangay Araala, Carlota, alin kay Kativer. Sa kay Intay Blasada, may gabi gida. Kay Jocelyn, sa kay Nobi Magapan, kapamati dira sa Barangay Pandanon, DSB. Sa mga taga Sendalogway, Tisoy Kari, Iking, kag si Idmon. Alin na kay Mario Olvido Aquisa, Pamilya Hilya, sa Barangay Canroma, Pontevedra, kinatamya kamo ni Nico Nix. Sa kay Philip Rayman Banyas, check attendance lang gyapon. Bacolod Night Patrol Solid number 1. Salamat gid Philip Rayman Banyas. Kay Dennis Richard Tibo Roma, Mr. and Mrs. Donald Cabasag and family.
Good evening, Sir Eric. Kag sa tanan nga OTTG. Kaya natin. Kaya natin. Alin na kay OTTG. Arniel Camponyon. Aprek ka. Na to? Doon nag-gulpi lang ta nagkuhan. Nag-gulpi lang ta nagpa-kuhan siya. Doon nagkapabatsyag ka. Aprek Mandi Uya. May gabi gida. Mga taga-barangay Maaw Bago City. Ginatamyo ka mo ni Ricky Soriano. Ray Flores Baryoga. May gabi gid. Kag si Cardo Martin. Ang mag-asawa si Jessica kag Gerans Barela. Pa-check attendance man na. Los Biminda. Tamya ko lang pamilya distrito sa Victorias kag Manapla. Ara sila. Milili Uligos ang Vanes Cafe Tangob Araman. Mga taga-Purok Paigong Maon Barangay Tangob Aramano. Si Toto Renz kag si Jade. Akong Unica Iha Maldita nga siyan. Halina kay April Joy Gaston. Ay, puwerte oh. Sa kay Bibi Ribatado May, Giselle Franco, tamyaw lang si Edwin Gonzales. Mga taga San Carlos City, kinatamyaw lang si Papa Victor kag Mama Mercy sa Magallaon Cadre. Halina kay Renante Arvillar. Diding Alomento da kag kay Elvera Hilogo pa kuwanan sila. Pa check attendance na sila. Sakay Hill Mamidjo Dea Pasco. Check attendance lang sa Banaya. Si Belly Bas Pasco sang Talisay. Para man pa urok-urok. Good rainy Wednesday morning here. Action Eric upod lang sa imo while ga duty. Balik na halin Chicago. Regards lang to my sister, Mrs. Alvarez, kag M. Buen Water Minerals Repairing Station sa Tangob. Sa Pamucho, Gid with love from Minnesota State, USA. God bless. Salin na kay Star kag Doc Matmayo. Ay, puwerte. San Enrique, Pamilya Lopsasi, Jaime Balinsoy, Buena Flor, sa Tangob Gaston Family. Kag kay Brad Norman Balinsoy. Na kay Nanette Balinsoy Lopasi. Ay, puwerte. Bigo Rick, sugata ko one bottle ta. Ay, puwerte. Walang alang ko, Sir Edwin Pineda. Naguot gid ko. Kay Danny Shooting da. Si katenda si Danny Shooting. Oh. Si Marilo Baron. Gabi-gabi pa matigin sa Action Night Patrol. Oh. Lori Samuranos. Samyaw lang tanan pamilya dira sa Barangay Montilla, Moises Padilla. Nagapamatigid from Manila. Manila. Sili ni Marilo Baron. So, dili gwapo kalo mo, no? Pati kang kalo. Kung tripingan mo pa ba, may plano ka, ha? Sakay Edeline Labrador Claridada. Tamay na si Papaya Edmond Claridad sa Tabunan Bago. Paurok-urok kita. Upod si John Ace. Alin na kay Edeline Labrador Claridad. Sakay Diwata Wand. Bao Diwata Wand. Watching from Manville Royal Subdivision. Salamat gid kay Diwata Wand. Pag-o naman eh. Manville Royal Subdivision Barangay Panukoy. Si Evelyn Sinaon, tamyaw lang si Nanay Vangelina sa Barangay Alihis. Sige, ang iban karon naman kay mahinang kalaman si Diding Alohimiento raganyo ga monitor man. Sige, check tanang unang report gikan sa field ara si Action Resort Pateño ga standby sa line number 3. Mga action balita at tipon niya gikan sa 1st District, Toboso, Calatrava, kag San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo.
Aksyon Night Patrol Field Report. Aksyon Nelson Pateño sa report. Son, may gabi. Yes, aksyon na rin, kamang gabi man, kag sa aton sini nga mga kaaksyon nga nagapaorok-orok gid para sa Action Night Patrol, mayong gabi gid sa inyo tanan. La kondisyon ka o? O, kondisyon kay ti bago lang tapos sa hampang mo. Ba, tingala ko mga doka baskog sa imo nga delivery kay. Mo gani man, kag Oo. tinami chimpo di ga banaag ang full mo namon di. Ba, Ti magwa ka karon makita mo na. makita mong aswang. Aswang gid ya. Aswang, kapre, mancho. Kita nung gina sa karon. Oo. Oh. Si Si magtuwad sa dalan. magtuwad ba siling ni Rothschild di Quito Rojo siya may gabi lang sa inyo nga duwa. Oo. Mga gabi man. Rothschild di Quito Rojo. Oo. Banay ni si Giovanni Rojo. Mo galis, Kumpare, kuya. kumpare ko ah. Mo gali. Oo. Ti subong sa nagbulan da. Asa nagbulan nami gid kay na mga alas mga alas 7 nami kayo di kay ti lapit lang kami di sa baybay mo. Oo. Ti makita mo gid ang paggwa blas ang bulan do kanami. Oh, gali. Oo. Bansada kayo ti kon wala dan galom. Ti sa nagsana gid gaga porte ka tino sang langit yun da eh. Oo, mo gani. Ambot sa inyo da kay da sige ra mo ulan da. Subong da wala man daw okay man ang panahon di. Ti mo na. Kabay pa Nami kay nagid sang aga. Kabay pa nga At ang aga, magsige-sige na lang niya. Ha? Kabay pa magsige-sige na lang ni. Oo, mo man gani ma, mo man na ginapangayo namon di kay ti pila na lang kadlaw daan pista naman sa Clatraba mo. San ano nga pizza yung ka Juno? Ini nga June 25 ti subong pa lang nga daan aksyon ni Rick damo na sa mga rides Okay. sa among terminal dire. Iban nga makalanan kani alin pa da sa Bacolod o. Nadala na dis Calatrava. Ara na da. Ari na di. Oh. Di indikasyon na nga daw maayo na ang panimpo, maayo na ang ano dire ang pagsinalayo sa amon dire. Garigar sa si musiko ya maki kayo ngo. Ako di puwerte gisa ga ano gid katakilid gid nga liog sang lakat sa abot pa to saya sa may ano. Sa? Abot pa to sa may Mamaylan. Si Kuya Maki kayong paya way na niya punaw. Strike gini. Ang katapat sa naya butilyam lang laba liog mong. Ay. Oh. Mili. Ano na dahil niya mo fellowship. Fellowship. Adara naman lang tanan eh. Ti mo gani mambal na sa dahil na picture tag kuya. Picture tayo ebidensya o. May ebidensya na sa dahil sa mumong pakita ka yun. May ebidensya dayon ko no. Oo. Serikasan da kay Kuya Maki. Hindi na magpatama. Kay kundiin to ang may ano, ato gito sa present, mayo gining representative yung mo. Oo. Ka masupog yun dya. Tikiti mo man tong ginapabot na mo, kaya ti inyo daan to sponsor mo. Oo. Ti expected na. Gani man. Matik naman na. Oo. Ti mo na ang ano, action ni Rick, ang maayo dira kay ti hindi gid malipat si Kuya Maki. Mikcho na sa dayon dason ni padalay bla dason kadlawan niya. Tripingan niya kablayaw. So mo na action ni Rick, ang sitwasyon dire medyo kalmado ang tiyempo. Maayo ang panahon kag tingaton sini nga mga kauturan nagainay naman gwa sa ila sini nga gabi pero ti ang amon niya nga ano di ang amon nga sirendi nagasirin matagal alas 8 gid kada gabi gina pero ti na siya para na sa mga kabataan galing kay ti kung kaysa ang aton sini nga law enforcement ila na malang gina hatagang konsiderasyon ang aton sini nga mga nagalagaw-lagaw nga mga residente sa Calatrava kay ti panahon na sang nagahingapit nga pista mo. Ti lagaw-lagaw man sa duha ka tuig nga wala guwa bla. Ti mo ning resulta nga kung do nabuyan blas turel. Magsige lagaw-lagaw action erect no. Si ilang taon ta nakakabay pa nga magtayuyo ng mga tiyempo kay para nga ang negosyo bla makabuylo man. Kay tiyan mo mula na ginasaligan sa atong makauturan nga kutulo ti bawas labi na gid sa baligya mga inasalbas kilid-kilid ang mga balot naton nga sige singgitan
So, Aksyon Eric, sining hapon ang kakatapos ang kapulisan ang nakadakop sang isa ka persona may kasong child abuse. Ang gindakop sa aton sining intel operatives diri sa may Banwa sang Calatrava, partikularmente dira sa may Crossing Milo, Barangay Marcilo, sa sining Banwa. Ang akusado ang ginakilala sa kay Harlo Hachuela, 37 anyos, lalaki, may asawa, isa ka mangunguma kag subong man pumuluyo sang Crossing Milo sang nasambit nga barangay. Ini siya ang ginapasakaan sang kaso sa korte, ang ginapirmahan naman ni Judge Arvela Guyod Delgado, ang presiding judge sang Regional Trial Court Branch 58 sa siyudad sang San Carlos, nga napitsahan sadtong Hunyo 9 sining tuig. Kag ang korte aksyon Eric ang naghatag man sa iya sang bill nga 80,000 pesos para sa iya sini temporaryong kahilwayan. Sa karon ang akusadong si Hachuela ang detinado diri sa may custodial facility sang Calatrava PNP. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Kaaksyon nyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kid Aksyon na Sir Pateño, reporting live sa First District Coverage sa Tuboso, Calatrava, kag siyudad sang San Carlos. Tami ako nila kon nga magulang sa Mulobulog, pamatigid sila, siling ni Marilo Baron, Tots MK, may gabi. Sa mga taga-Hacienda Salvacion da, may gabi dira sa inyo tanan-tanan ha. Ang parente ko dira sa may sitio Tigisan, Barangay Montilla, specialmente Pamilya Mamilya sa Moranos, kag sa bilog nga taga Magalion, kapamati man siling ni Lori Samuranos. Sa kay Abian Voluntate, nagabi dira kay Toto Abian Voluntate. Pa-shout out lang ano sa mga taga Barangay 16. Kuya Maki kayong ni ara pasubong nga monitor. June Dicena sa Kabugwason, may gabi gid. Mr. Arthur Jeff Villasor, Manisa, kag Doc Matmayo, Noel Armar, Alma Oligon, Mikey Montilla, pamilya ko sa DSB Pandanon, pinatamyo gikamon ni Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Kapaurok-urok. Mr. and Mrs. Lowedy Paula and family, kasi mga dungganon, boys da, ga monitor gid sa aton sini nga pangalagad karon nga gabi. Sa kay Jonis Agarin Solilapsi, kinatamyaw lang si Edeline Claridad, kapaurok-urok gid, kapanghilamos. Pati ang pagpanghilamos dalaba. Sa kay Maninoy Maeng, kay Maninay Chari Salvacion da, sa siyudad sa La Carlota, malandara nga pagpaurok-urok. Sa Iloanta report ni Aksyon, Roger Gutib, area naman sa Escalante, Sagay, kag San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aris Aksyon, Roger Gutib sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, maayong gabi sa mga ka-aksyon, mga balita gikan diri sa may Norte Gabansya Probinsya, partikularmente sa akong diri man nga EOR, Area of Responsibility, sa kupan sang Cadiz, Escalante, kag Sagay, ang Cadiz mas turutawhay pero nagapatigayon sa gyapon sang Police Visibility Patrol gid tayuyon hasta mag-aga ang kapulisan, kag subugman sa ina, tunto nga naabdan nga nagapatigayon man sila gyapon sang checkpoint Aksyon Eric sa tubang mismo sa police station sa entrance sa magsulod ka sa siyudad ng Cadiz.
Kag ang syudad sing Escalante, di matapos nga natabo tong binunalay kag linabanay to sa syudad sing Escalante nga sa diin nagresulta sa kamatayon man to sa isa sa tinarikdan nga Domingo at sunod sa report na file man tong kaso kay ang suspect at man to sa hospital arrest man ato action ereka. Now diriya sa syudad sa Sagay pinaka-latest nga balita muning kahapon sang hapon action erek may ara nga nakapsay so ko na nalugdang bala nga motor bangka nga kargado sa mga grocery item nagalin diri sa barangay Vito, syudad sa Sagay na pangumpra kalit diri sa syudad sa Sagay nga dalon dito sa may barangay Mulocabok, matabok sila sa kadagatan. Ang report na mga alas 4:50 takna sa hapon natabo ang insidente sa may seawater na sa barangay Mulocabok, kay lapit-lapit na nitani sila sa port ng Mulocabok mo. Ugaling kay dito pagkag pugada ang hangin kuno kay nilagkong balo damuto nga daw nawadaan sa balanse ang sakayan na isa ka di motor. Cargo boat ang tawag na sinining isa ka unit sa motor bangka. Responderan ginayon sa mga katapos ng kapulisan upod na Police Lieutenant Michelle Bangkil, ang Deputy Chief of Police ang Sagay City PNP kag ang headman sang Disaster Reduction Management Office nga si Mr. Wally Apuang ang ining natabo kag dito na rescue ang boat captain nga ginkilala kay Rolando Cabaluna alias Tamay, 49 anyos ng edad, residente sa Purok-Kotkot. Ini si Joric Alpar, 13 anyos talaga edad sini. Crew ini siya sang amo nga motor bangka. Ang mga pasahero naman ang musanday Almera Carton, 21 anyos ng edad, Ronel Delisario, 23 anyos, kag Armando Manayaga, 20 anyos. Mga pasahero ini kag amo ni sila ang may mga kargamento bala nga mga grocery item, sari-sari ilan ni may kwan pa, may mga dilata kag kung ano-ano pa, may bugas sa gani kuno to pero nalunod iling sakayan. Sa report ang dili sang amo nga mga grocery item nga ginkarga naglambot sa 80,000 ka pesos. So ang mga nagasakay rescue sila ginayon dalaman sila sa bahinsang City Health agod nga ma-check up. Pero sunod sa report outpatient man sila tanan kay nakasalbar sila sa sining pagkalunod sa sining motor bangka. Yung damage mo yung motor bangka abot kung na palutaw na inibalik kay actually nagkulob siya. That is why nga ang report nga capsizing incident ini nga natabo action ereka. So parte ara naman naka-record sa KDCTP ako sa Sagay City PNP kagaraman sa DRRM. Now nagkapadayon man nga ara sa presuhan kay ti mapiyansa man ni tani kay 30,000 malang ang iya sininga kung tani nga piyansa pero galing ang 30,000 kada isa sa accounts kay ang iya kaso 5 counts ang qualified theft. Report man nato ni talagang adlaw salap nato kay ina gusto man niya tani mo piyansa galing kay ti daw lang alang tungod nga sa isa ka kaso isa man ka 30,000 gidakop siya actually action erek sa tong nagikan nga adlaw man mga alas 3:30 alas 3:50 takna sang hapon sa may Quezon Street barangay Poblacion 1 Ciudad San Sagay sa riin ining suspect si Romero Gasa Idima Piles alias Mero 32 anyos ng edad taga Sindalo sa barangay General Luna Ciudad San Sagay. Ang kaso ya 5 counts of qualified theft na ginisyo sa RTC Brand 62 Ciudad San Bago nakapetsa Hunyo 9 2022. Ginpirmahan ng Honorable Judge Mary Jennifer Protasio. Ang muto siling ko 30,000 ka pesos ang kada count. So kinanglan siya sang 150,000. Dahil lang 30 times 5 at 150,000. Ang muto ang balyan niya kadako mlabi sir tani kon mga dua ka kalte daw makaya-kaya lang. Subong ara pa sa Japon sa PNP Custodial Facility sa Sagay. Action ereka. So far naman nga tumadulong ang report, balita, informasyon gikan diri sa atong sininga area of
responsibility sa sining mapaang nga timpo sang kagabihon aksyon Eric. Gaway man sa inyo magulan, maayo man ang kanag sa bulan, kag maayo man ang katinaw sang kalangitan. Ginatamyaw talang yapon si Ma'am Linian Maido kag si Fiscal Benjamin Maido sa may siyudad sa Victorias nga nagapamastigid. Toto Jules Tributon kag si Migo Naldo Migulando Bakuya diyo sa Power Dream ko pamati man sila kag subong man siya Migo Nonoy Manggubat nagapamati man subong nga gabi action Eric. Amani madulog ta nga mga balita informasyon para sa Action Night Patrol. Ini si Action Roger Gutim nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Salamat kit Action Roger Gutib, live report sa area Sangkati, Escalante, kag Sagay. Magabi nila kay Barangay Kapitan Madilim Diaz sa Barangay 18, Parita Jonathan Diaz Senior, kag Sakay Kagawad Jonathan Diaz Jr. Sa mga taga Cordobata, Barangay 18, may gabigida. Sa mga taga Barangay 9, taga Monitor man sa aton. Sa mga taga Purok Mahimulaton, Banago, si katendans na si Florencia Villacampawa. Ang pamilya ni Bautista, Annabel Bautista, along sa paglakat sa Boracay. Alin kay Francine Nathalie Bautista. Idsel Bolontati sa Barangay 16, ginatamyaw kagid ni Ivan o ni Ivan Bolontati. Si Jessica Mahilomo, gapa urok-urok gid, siling ni Toto Ariel Mendoza. Ibon Botser sang Germany, naka-like ka, naka-share na siya. Pamilya lang pamilya dira sa may Murcia. San Juan, adra sa Barangay San Juan, may transistor radio na, siling ni Raquel Di Maala. Scout Ranger, sabi na albagan nga monitor gid sa aton. Uy, migo ko si Novi de Los Santos, may nga bigid. Tamiyaw ko lang apo ko si Simon, alin kay Sir Roberto Pinida Jr. Christy Hangayo Di Blas, shout out kay Mama Rosini Hangayo. Abaw ginahulat ganito to Simon Lawago ni Yaglingalan, siling ni Sir Roberto Pinida Jr. Milagros Asong sa Dumanan, may nga bigid. Kay Mayla Pilor Primitiva, may gabigid. Miarfi Harina, may gabiman. Kay Romel Cervantes na lagon, paurok-urok man siya, pamati sa Action Night Patrol. Mr. Mrs. John Bernasol and family, malandara nga pag paurok-urok, pamati sa Action Night Patrol. Jerry Acero Jr., kakay Nong Romulo Batang, gapaurok-urok man. Ay, puwerte. Hindi ba pali si Nong Romulo Batang, Mr. Mrs. John Bernasol and family, kag si Jerry Acero Jr., Action Night Patrolman ang ginapamatian. Sa Iluwanta Section, BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Report. 5th District, Action BJ, may gabi, Piskamin. Mayong gabi, Action Eric, arestado ang isa ka wanted person nga isa ka babayi ango sa paglapas sa PD 1602 sa Banwasang na Castellana, Cagina, tagtalas 8:45 sang aga, sininga daw Hunyo 15, 2022. Ginkilala ang akusado sa kay Ina Fernandez, 19 anyos, dalaga kag residente, Sampurok Malipayon, Sitio Apolonia, Barangay Manghanoy, Banwasang La Castellana. Sa pagpamuno ni Police Captain Daryl Nigos, hepe sa La Castellana PNP, ginserbe kay Fernandez ang warrant of arrest ni ang sa paglapas sa PD 1602. Ang warrant of arrest ni ang may criminal case number 22-106 kag may piyansang nagadangat sa 30,000 pesos. Ini ang ginpapanaog kag ginpirmahan ni Honorable Joseph Valencia, presiding judge sa Municipal Trial Court Branch 9 na Castellana, Negros Occidental sadtong petsa 30 bulan sang Marso sing tuig 2022. Sa karon nagkahunong ini sa kustodiya sang kapulisan
para sa nagakaigo nga disposisyon. Sa pihak nga bahin, Aksyon Eric, ginkuhaan naton sa update ang ining nagluntad nga pagpang-hold up sang wala pa makilalaan nga mga suspect sa isa ka negosyante nga babayi sa Hunyo 13 pasado las 2 sang hapon sa may bahin sang sitio Kadulunan, Barangay Cambaog sa Banwasang Hinigaran. Ginkilala ang biktima sa kay Roslyn Gangoso, 50 anyos, kag residente naman sa nasambit nga lugar. Sandig sa pahayag ni Police Captain Ryan Villasario, hindi pa nila matulid kung pinagid ang suspect sa krimen bangod wala pa sa nagatindog nga mangin witness para iya sa krimen. Ginpamangkot naman siya, Aksyon Eric, kung bala may mga CCTV sa lugar o kung malapit sa lugar nga posible naka-record sa paglabay sang victim kag sa mga sospetsado. Suno sa hepe, Aksyon Eric, wala gid sila sang may nakita nga mga closed circuit television cameras sa lugar. Dugang pa ni Police Captain Villasario, yara na sa stable nga kondisyon si Gangoso, kung ginpahayag sang biktima nga ginlampusan pa ini siya sang armas luthang sa mga suspect sa iya sa ni Ulo kag Abaga. Aksyon Eric, pamatiyan ta ang panawagan ni Police Captain Villasario sa publiko angot sa sining insidente. Naton nga kung may nakakita man na mga bulig sa police station, kag magkanto lang din sa police station para mabuligan na naton. Kag naton nga mga krimen para hindi man na maanuhan din sa area naton din sa Hinigaran. So, pinapanawagan naton ang aton mga Hinigaran nga mag-cooperate sa amon nga mga bagay. Kaya sa amon kapasidad, lagi kami mayo kundi kinanglan ginamot ang ulit sa mga pumuluyo. Nabatyan ang hepe sang Hinigaran PNP. Report nagikan sa Quinto Distrito. Ini ang inyo ka-aksyon, VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat kita Aksyon BJ Apasible. Ari na ang pag-recap naton sa resulta sa STL. Unang nga draw 25-11, 25-11. Ikaduang nga draw 33-10, 33-10. Kay katatlong nga draw sa STL 38-37, 38-37. Resulta naman sa Lotto 645, jackpot price wala sa mga nakakuha 95.2 million pesos. Resulta 43, 29, 18, 12, 33, 13. Liwaton ko 43, 29, 18, 12, 33, 13. Resulta naman sa Lotto 655, jackpot price, dako gid, wala pa sa mga nakakuha, 205 million pesos ang jackpot price sa 655. Resulta 9, 13, 41, 36, 49, 45. Liwaton ko 9, 13, 41, 36, 49, 45. Ayos, Mr. Miss kay Kwanda, kay Ginny Solgoran family, may gabigid. Kay classmate ko Romel Pagsubiro, may gabigid. Advance Happy Father's Day sa tanan. Kay na kay Rothschild Quito Rojo, Lorna Dilhinsyada, mayong gabigid, no? Alcala Michael, good evening. Ramon Caglilia Taton, Maninoy Rimo, Kamanina Clarita Tampipi, Toto Clark Tampipi, sang Garden View sa Division, Barangay Tangob, ga-monitor gid sa ato, no? Kay Paul Galberta Hirisola, paayo ka kuno, palangga kag di mama mo Aisa, Toto Gavin, Tito Boy kag Mama Vic, kag Tisay, love you kuya. Alina kay Francine Natalie Bautista. Ayos! Kapaurok-urok mano. Magabalik ang Aksyon Patrol. Pagbalik naton, balik ang report ni Aksyon Zel. Pagkatapos na sa ito importante nga mga pahibalo. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media.
Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field.
Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagit kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gid kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya. Madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, kinaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sa basura. Sel Minardo, there you have it. Kabusa ka pagpangalagad sa Action Night Patrol Program. Sa Miyerkules edisyon, liwat ini magatakop. Balik naman ini buwas, Huwebes. Same time, same station. Ang ibang nga greetings sa way kumabasa. Sorry, Gid. Buwas naman. Ato sa lima patrola, unit reporters in action ka nagpalagad karong gabi. Action Nelson Patino, Roger Gutib, BJ Apacible, of course, our very own Action Zel Minardo. Back-to-back action papang Nixon Tahom. Sa News Center, Action Andy Pensor Lisay. Ato matagnal partner sa Studio A, Broadcast Engineer, Oliver Pason. Backup, Security Guard Tulog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner with IT Expert, Action JM Biking. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Tarok, Siyudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong ng Kurman Action at Patrol Program Lunes hasta Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat atis magtulog, magpangamuyo sa inyong pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Oras gidulo sa